Siyam katuig nga bata nga babae nga lakip sa 3 ka magutod nga ginlampusan sang bato sa Silay City ginlubong na. Samtang kapulisan may natumod na nga suspect sa krimen. Si Eileen Pedreso nakatutok live sa Barangay Estefania, Bacolod City. Lynn? Jert, hindi lang pamilya bilog karon nga Silay City ang nagapanawagan sang hustisya angot sa kaso sang pagpanglampos sa magulutod nga Bornales. Kabay lang. Matagaan nyo kami sa ustisya, ma'am. Kagkabay pa. Kung sino ka man nga nagimo ni nga demonyo ka, kabay pa nga madakpan ka na. Gindulong sa uli nga palhawayan ang 9 anyos nga si Desiree sa Silay City, Negros Occidental. Isa si Desiree sa 3 ka mag-utod nga Bornales nga ginpanglampusan sa bato sa sulod sang Ilabalay sa Pebrero 7. Padayon pa nga ginabulong sa ospital ang magulang ni Desiree nga 14 anyos nga babayi kag 4 katuig nga manghod nga lalaki. Hindi mo maintindihan nga mahimo ni isang isa katawo subong, ma'am. Ma'am ga, Desiree, kabay lang nga maano ka ga, mag-ayo ka. Matagaan mo ni sa ustisyang mga utod mo, kag ikaw. Kung diin ka man subong. Tagaay kami balasayin ga kung sino ni nagimo sa imo. Hingyo sang ginikanan sa mga biktima sa mga otoridad nga madakpan na ang mga sospek. Sakit ng tiyagon. Tapos alam di mayo, papaghuli mo pa man na. Mga kabay pa nga malakpan na nasa sino man nagbuhat na sa ila. Para matagaan ang sisyang mga kon yung mga kabataan. Una na naging pahayag sa kapulisan nga 2 ka persons of interest ang ila ginatutukan sa kaso. Sunod sa Negros Occidental Police Provincial Office, may isa na sila nga ginakabing na sospek base sa pahayag sa mga testigo. Sa ngayon po, nag-focus na po tayo sa isang suspect. Yun nga po ang ating may kaugnayan po ito doon sa ipinail natin na dokumento na for evaluation po para mapalakas yung ating case build-up laban sa ating suspect. Hindi po ito malapit sa family. Jert, samtang nagadalaga ng investigasyon, nagapangayo naman sang duga nga kooperasyon sa mga testigo ang kapulisan sa kaso sang magulutod. Balik sa imo, Jert. Madamo gid nga salamat sa update, Eileen Pedreso.